Nakita mo bala nga kadamo paandam parte sa mga balatian sini nga mga inadlaw? Nabatian mo balang ang parte sa balatian nga glanders diri sa isa ka isla sa Visayas? Maghatag sang pila ka minuto agud magpamati kag magtuon, agud mahibaluan mo kung ngaa hindi ka dapat magpanik, kag labaw sa tanan kung paano maghalong. Ang glanders isa ka balatian nga halin sa bakterya nga masami nagakatabo sa mga sapat nga may hoof. Parihas sang karabaw, kabayo, kag asno, talag saman sa kamelyo. Tungod sa pagkaon sang kontaminado nga karni, posible man ini matabo sa talunon nga kuring, oso, lobo, kag idok. Ang glanders, hindi ini bag-o nga balatian. Halin pa ini sa dumaan nga kasaysayan. Ang sintomas sang glanders sa isa ka sapat, posible nga may gagwa nga na o dugo sa ila ilong, may mga pilas o kunhubag sa ila panit, gapangluya, wala gana magkaon, kag kamatayon. Ang isa ka tawo malatnan sang glanders paagi sa direkta nga pagtandog sang masakiton ukon patay nga sapat. Pwede ini sa kontak sa iya panit, sipon or laway, dugo, kontaminado nga karni bisan naluto pa, ukon pag-inom sa kontaminado nga gatas. Labi na gid kung may pilas ikaw ukon wala ka nagsuksok sang proteksyon. Posible man makakuha sang glander sa kontaminado nga duta ukon sa tubig nga masami ginaagyan ukon tiniran sang masakiton nga sapat. Gakapasa bala ang glander halin sa isa ka tawo? Ang maayo nga balita amo nga ang paglaptas sang glander halin sa tawo pakadto sa isa ka tawo, pinasahi lang. Kung ikaw may ara sini nga sintomas, sakit sang lawas, ulo, dughan, hilanat, mga pilas o kunhubag, kag may direkta nga kontak sa masakiton nga sapat dala na sa ila nga pagkatay, pagluto o kun pagkaon, o kun ikaw ay isa ka veterinaryo, animal care worker, mangunguma, nagasagod sang sapat, o kun laboratory worker, magpakonsulta gilayon. Para mapagbilin nga protektado, likawi ang direkta nga pagtandog sa masakiton ukon patay nga sapat. Magsuksok sang proteksyon, pareho sang disposable gloves, botas, medical mask, kag goggles sa pag-alaga, pagpakaon, ukon pagkatay sang sapat. Siguraduhon nga ang masakiton nga sapat naka-quarantine kag hindi makapalapit sa tuburan sang tubig. Regular na limpyohan ang balay kag kagamitan sang sapat gamit ang 70% alcohol ukon bleach. Tandaan, isa ka kutsara ginadugang sa isa ka litro sang limpyo nga tubig. At ipanon ang mga pilas kag tabunan sing maayo antes mag-ubra kag magtandog sa sapat. Pirmi manghugas sing maayo sang mga kamot. Hindi magkaon sang karni sang sapat nga napatay tungod sa balatian bisan pa kung lutuon ini sang maayo. Mag-inom sang tubig halin sa matinlo nga tuburan. Likawi ang paglangoy o kon pag-ubog sa tubig nga masami ginaagyan sang sapat. Magpahibalo sa mga health workers kung may magwa ka sintomas sa imo, kag sa veterinary office kung may masakiton o napatay ka nga sapat. Ang mga makalalaton nga balatian, mahimo nga makahaladlok, apang ang pagpabilin nga nakahibalo amo ang imo pinakamaayo nga hinganiban. Isa ini ka mainabyanon nga pahanumdum. Bangod ang husto nga impormasyon, makatapos ang epidemya.